Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumumbati naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 67 anyos ka babae napatay sa COVID-19 sa Bacolod sa Lunes. Ginaligar anomalya sa rentahan sa kiosko sa Paraad sa Negros o si Saon. BPO Industry Employees Network nagapanawagan sa justisya para sa kamatayon sa nasapuan patay nga call center agent. Driver sa jeep patay, duwa ka mga pasahero sa AUV pinason sa pagbungguanay. Kag sa good vibes, 3 kaadlaw nga Chicken Inasal Festival ginahandaan na. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, karon nga wala tuo ang tanyaganay sa nga package tour online. Department of Tourism ang may paandam sa publiko agud to hindi mabiktima sang scam. Bangod summer, kadamo sang package tour nga ginatanyag online kag kalabanan sa social media. Gani nagpagwa na sang advisory ang Department of Tourism Region 6 nga kung magtransaksyon sa mga travel agencies, siguraduhon nga accredited ini sang DOT pati na ang tour operator. Ini kasunod sang reklamo nga may mga na-scam sang isa ka online travel agency. Wala man ginhingadlan sang DOT Region 6 ang ginareklamo nga travel agency, pero base sa advisory nga nagatanyag ini sang travel packages pinaagi sa Facebook kag iban pa nga online platforms. I-check anay dapat una sa DOT website o kung Facebook page kung ang inyo travel agency ara sa listahan sa mga tour operators kag travel and tour agency nga accredited sa DOT Visayas, Western Visayas para likaw sa scam. Sa number 9, Governor Eugenio C. Lacson nagtambong sa regional meet sa Aklan na gusto mapakita man sa suporta sa mga atleta sa Negros Occidental. Opisyal nga nagbukas sining hapon ang Western Visayas Regional Athletics Association meet sa Aklan Sports Complex, Kalangkang, Bakato, Aklan. Mga 6,000 ka atleta, mga coaches kag trainer, lakip na mga officials nga magatambong sa among pagtililipon. Ang Negros Occidental delegation by 529 ka mga athletes, 165 ka mga coach kag trainer, 135 ka mga support personnel, kag 29 ka mga delegation officials. Nagalaom si Governor Lacson sang kadalagan sa mga Negrense athletes kag ginapaabot ang madamo nga mga gikan sa probinsya nga ipadala sa palarong pambansa. Sa elimination round, nagdaog na ang Negros Occidental sa softball. Secondary girls kontra Capiz, kasubong man sa softball sa elementary girls kontra Antique. Nagdaog man sa elimination round sa football, secondary boys kontra Antique. Tubtub sa Abril 30 ang regional meet. Sa number 8, masobra sa 348 million pesos nga supplemental budget para sa MOOE kag SPA ang ginaprubahan sa sangguniang panlalawigan. Sinukay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nagikan ang pondo sa savings sang probinsya. Nagakasayuran karon sunod sa iya nga ang cut nga ginpatuman sadto sa maintenance and operating expense sa tag sa kadepartamento sang probinsya ang napun-an na. Ginpatuman ang cut sa MOOE tugas ang pagnubo man sang national tax allotment sadto. 348,392,739.41 pesos ang ginpasar para sa MOOE. Lakip na ang para sa Special Purpose Appropriations. 43,700,906.45 naman ang unappropriated balance. Ang pondo nga gingamit gikan sa savings kung sa diin masobra sa 301 million pesos ang gikan sa government equity. Masobra naman sa 90 million ang gikan sa 20% Development Fund kag 500,000 ang gikan sa African Swine Fever Task Force.
Samtang ginsiling man ni Diaz nga may pondo ang probinsya nga sarang magamit para sa El Nino Preparation and Mitigation Project nga ginahinyo sa Office of the Provincial Agriculturist. Pero ginahinyo pa nila gikan sa OPA ang detalye o kunang specific nga mga datos bahin sa amo nga proposal para mapat-ud man ang lubos nga pagpatuman sang proyekto. Remember ang aton budget na ginhatag sa original tang ordinance, no? For every department is just 30% of their MOOE budget for the previous year. So kulang kita 70%, no, more or less ang ilang original budget, the budget nila from the previous year. So para naman nga mag-responsive kita sa ina kinanglanon, nagdugang kita sa aton budget for MOOE para ang ilang mga gasoline, supplies, ila training, travel allowances, etc. Mapun-ano naton. So in other words, wala na utang, no, sa aton mga departments. Sa number 7, sa Banwa sa Calatrava, isa ka lalaki ang patay matapos gintiro sa iyang bayaw. Patay ang 37 anyos nga si Gilbert Claro matapos inigintiro sa iya mismo nga bayaw kahapon sa Udto sa barangay Paghumayan, Banwa sa Calatrava. Sunod sa PNP, nagapaglakaton lang si Claro sang siya ginsundan sang iya bayaw nga si Raymart Cabriana. Dito kagaliw na lang ang gintiro sang sospek sa likod sang makatatlo ka beses pati na sa iyang ulo. Dead on the spot si Claro. Away sa pamilya ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Claro. Detailed naman karon si Cabriana sa Calatrava PNP. Sa number 6, anay preso patay matapos ginsulod ka gintiro sa computer shop. May isa pagid nga nasamaran matapos nga masalabat. Patay ang 26 anyos nga si Edsil Mike Diaz matapos iniginluthang sa purok langi sa barangay Banagos ang Lunes. Sa investigasyon sa PNP, si Diaz ang yara lang sa sulod sang computer shop sang magsulod. Ang isa ka wala pa makilalaan nga persona kagilayon lang gintiro ang biktima. Pilason man ang 26 anyos nga si John Divine Gracia matapos masalabat sang bala. May kaangtanan sa illegal nga droga ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Diaz nga sadto anay nadakop man bangod sang illegal nga droga. Sa number 5, driver sang jeep patay matapos mabugo sa isa ka Innova sa Banwa sang Murcia. Patay ang driver sang pasahero nga jeep samtang pilaso naman ang duha ka mga sakay sa Toyota Innova matapos ini mag head-on collision sang kagabi sa dalan sa bahin sa barangay Salvacion, Banwa sang Murcia. Ang napatay mo si Samuel Olimpo, 30 anyos. Sunod sa kay Major Joel Reclamado, hepe sa Murcia PNP. Nagadalaga ng jeep padulong kuntani sa barangay Alegria sang hinali na lang mapiyungan si Olimpo. Dito kag nag-swerve sa piyak nga lane ang iya siningan jeep kag nabungguan ang nagapadulong nga Innova. Gindala pa sa ospital si Olimpo apang gideklarar nga dead on arrival. Paray naman nga ginabulong ang driver sa Innova pati na ang iya nga upod nga pasahero. Sa number 4, BPO Industry Employees Network nagapanawagan sa hustisya para sa call center agent nga nasapwan patay sa barangay Alihis sa Bacolod City. Katapos ang BPO Industry Employees Network o kun BIEN ang ginpatay kag nasapwan sa sulod sang kubo sa Villa Rosario Street, Barangay Alihis, siyudad sa Bacolod sang Lunes. Ang biktima ginkilala nga si Alex Dolorosa, 35 anyos, paralegal officer kag organizer sang BIEN. Ginpangita si Dolorosa sang iyang mga kaupdanan sa trabaho kag pamilya sa sulod sang 3 ka adlaw kag nasapwan nga wala na sang kabuhi. Para sa organisasyon sa BPO industry, hindi lang man masiling nga personal ang motibo sa pagpatay kay Dolorosa kay hindi man lahog-lahog ang iya nga trabaho kag posisyon bilang paralegal sang BPO workers. Isa man siya kay union organizer. Bilang katapos sa BPO industry, nabutang man sila sa ital-ital kay kalabanan sa ila naga-commute lang pakato sa trabaho kun gabi. Lunes nasapwan ang bangkay ni Dolorosa nga may 15 ka mga buno sa isa ka kubo. Nadula ang iya personal nga pagkabutang
nalakip na o kung kalakip na ang iya kahita kag motorsiklo. Sa number 3, tatlo ka mga e-jeepney na tala na mag-abot sa Bacolod City. Buwas ginapaabot ni Mayor Abby Benitez sa pag-abot sang isa sa tatlo ka mga samples ng electric jeepney nga himo sang Jiangsu Fengchuan New Energy Power Technology. Kabayan isang 300 ka mga e-jeep nga ginaplano nga gamiton sa 5 ka mga rota sa Bacolod City. Plano man sang Chinese firm nga magtukod sa manufacturing plant sa syudad. Kabayan sa ginaplano nga 10 billion investment. Tuyo nila nga mag-supply sa electric vehicle sa pila ka mga pungsod sa Southeast Asia. Ginakayo na lang ang incentive yan. Daw gina-assess pa siya sa taxes when it should not be electric vehicle ang ipasunod. Sa number 2, ginaalagar monopoly sa mga kiosk kag pagbaligya sa mga spaces nga dapat hindi pagbaligya ang nagdangat sa atensyon sa gobyerno probinsyal sa tiun sa panaad sa Negros Festival kag ila ini nga lantawon. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, mayara sa masobra sa napulo ka mga kiosk sa tiun sa panaad sa Negros Festival nga isa lamang ang tag-iya o kunseller. Kung tani base sa pagsulundan, ini ang ginaraffle agudto nga mangin patas man sa tanan. Isa sa ilang nga ginalantaw amo nga kun base nga nagtindog man ang nagkalain-lain nga tiglawas para sa isa lang gali ka persona o kung ang mga nagdalaog ang nagbaligya sini rason nga nagwa isa lang ang nagapanag-iya. Wala ginatugutan ang monopoly para malikawan man ang mahal nga presyo sang balaklon. Klaro ni Diaz nga ginatinguhaan man sa probinsya nga masarangan ang presyo sang tanan kag nakibot na lamang sila sa mga reklamo sang tuman kamahal nga presyo sang pagkaon. Wala labot sini suno kay Diaz, lantawon man nila ang ginasiling nga pagbaligya sa mga spaces nga dapat hindi gid man kuntani ibaligya. Pero may ginasiling nga may nagbaton sang kwarta sa amo nga mga transaksyon. Ini nga bagay ang na-correct man mismo sang panaad. Suno kay Diaz ilang nga iga-assess kung bala dapat pagid ini nga padalman. Di, makutan mo sila, sinong tagiya sini. Hindi kami kadulog sir, kay kadang namon, isari man na. Pero during the event, second day, naglagaw ko, mga alas 2 ang kaagahon, kita ko, laryo nga lang, tagpulo ka stall sobra. So, ang feedback na akong kay Gobosdat, na may monopoly. So, kung isa lang na ka tagiya o tatlo, nga predominant ang ila nga kiosco kadako, di may waay sang check and balance sa presyo kaya pwede sila pamahal sa presyo nila, wala kompetensya, may monopolya. So those are things that we will look into. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka 77 anyos ka babae ang ikasyam nga napatay sa COVID-19 sa Bacolod City sang Lunes nga adlaw. Ini ang base sa records ng Emergency Operations Center humaling Enero tubtub Abril karon nga tuig. Sunod sa kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, pamuno sa Bacolod EOC, naglabot naman sa 54 ang active cases sa syudad. Pero nagapabilin nga naka-home quarantine ang kalabanan sa mga nalatnan sa COVID-19. Handa naman karon ang temporary treatment and monitoring facilities sa syudad sa Barangay Vista Alegre para sa mga pasyente sa nagakinahanglan nga ma-isolate. Si Mayor Abby Benitez nagmando na nga ipatuman ang mandatory use of face mask sa public transportation kag healthcare facilities agud mapahagan-hagan ang nagasaka nga COVID-19 cases sa syudad. Nagahinyo man sa publiko ang alkalde angot sa pagsuksok ng face mask, ilabi na nga nagahilapit ang kapistahan sa mga kabarangayan sa Bacolod City. Basic EO number 7, public transportation. So, ina-interpret ko na yung public transportation, ang mga enclosed na public transportation, may mga modernized jeep, mga buses na ito, air condition. Muna ang mandatory based interpretation ko sa Executive Order number 7. So, balimera na So, mga tricycle din, voluntary pa na siya.
Sa Good Vibes, record-breaking Inasal Festival sa Bacolod magabalik sa bulan sa Mayo. May report si Nico Delfin. Kung sadto anay nagalabot sa 300 meters ang kalabaon sa mga parilyahan sa Inasal Festival, karon tuyo sa Committee on Tourism nga malabawan ini kadungan sa mga balantayan niya activities sa 3-day Manukan Country Chicken Inasal Festival sa Bacolod. Suno kay Ryan Saez, sang Headrush PH nga mo mangin organizers ng festival, ang The Upper East, North Capitol Road kag Manukan Country ang mangin venues ang kapistahan. Sa North Capitol Road, natala na ang opening ceremony sa Mayo 26, kag sa The Upper East, ang closing ceremony kung sa diin hiwato ng longest grilling sang pagluto sang chicken inasal. Like to aim now we will surpass whatever record or records we had in the past, no? And also ang participation sini is would like to open this sa mga DOT accredited tourism establishments nga mag-participate sila to have a part in the grilling activity, and also the clubs, ang mga civic clubs naton, invite naton sila maging part sila sa grilling activity nga himuon naton. And we recognize also the pioneers kung sino ng mga legends ng chicken inasal. Sa pagsaulog sang Inasal Festival, pasidungan man sang syudad ang mga kilala nga pioneers ang Bacolod Chicken Inasal sa Manukan Country sa Mayo 27. Magapaindis-indis mandri ang mga kabaranggayan sa paghimo sang ila bersyon sang bantog nga chicken inasal. Because we are promoting Manukan Country as an icon of Bacolod City, not just the chicken inasal. Yeah, we're not claiming origin. Although if you Google it, no? Kada mo pala sa articles, sila na ika-claim that the chicken inasal, the inasal na ginatawag nato, originated in Bacolod City. Nalakip sa mga activities ng 3-day festival ang tasting and pairing events. May mga imbitado man nga mga kilala nga chef sa pungsod nga magapatilaw sang ilaman bersyon sang Bacolod Chicken Inasal. Ginapasiguro man sang komitiba nga bastante ang supply sang manok para sa okasyon. Ang festival kabahin sa pagdumdum sang National Heritage Month. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Bob, another comeback sa kapistahan. Chicken Inasal Festival naman is back. Siyempre, Ming, atong ganyan, Bacolod City. Tatak na yan, Bacolod. Kagatis na palimiro ni malipat, basta may pista, mask na lang para pangapin. Importante, giti. Kaagam ito mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.